Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa 21 ka mga barangay nga dapat suguran sang vaccination subong nga adlaw, 7 nagtigayon nga magsugod sang vaccination. Iban diri sa ilang mga clustered barangays kung saan nagaservice sila sa masobra isa ka barangay. Kalabanan sa mga nagapila, mga senior citizens. Yaring report. 7 tanan ka mga barangay ay nagsugod na sa pagpangbakuna subong nga adlaw, ang iban sa Lunes pa. Sa Barangay Villamonte, ang 88 anyos nga si Dr. Lourdes Lerma ang ginaalalayan sang iya kabulig. Duha sila ang nakaparehistro nga magpabakuna subong nga adlaw. Ang barangay health worker amo ang naghaylo sa ila nga magpabakuna. Nakapalista na sila sa barangay. Pag-abot nila, ginkuhaan na sila sang blood pressure kag sang okay na ang tanan, ginpapila para sa pagpabakuna. Suno kay punong Barangay Romel Flores, 400 ka vaccines ang gin-allocate sa ila sang syudad. Bisan short notice, nakahanda sila magpangbakuna. 40,000 ang ilang populasyon kag kadamo sa mga nagparehistro nga luyag magpabakuna. Well, in fact, because last na nag-roll out kita diri, kadamo kaya siyang willing pag pa-vaccine. So, that's why we are given the chance na may 400 slots na. But in the event, hambal nila, basi may harap pa slots, we are still willing na magpadugang pagligtas ang ato na vaccination diri na slots for Villamonte. Ang Andres Bonifacio Elementary School ang isa naman ka-clustered vaccination center. 15 ka mga barangay ang napaidalom diri. May 400 man sila ka-allocation sang mga bakuna. Sunod kay Dr. Claire Capiran, bisan madamo ang barangay nga ila nasakpan, nakahanda sila sa pagbakuna subong nga adlaw. Ang best na cluster, barangay 1 to 7, ang sa San Juan, na siya sir mo, ng 8 na siya kabilog nga barangays. 8 ka barangays under So dire. 8 to 12, tapos may skip na siya do 17 to 17-18 balday. Kay sama ni siya sir sa sites ng CIMEX sir. So ready na rin namin nakahanda na na gid. yung sistema nga daan pagka simulation exercises pa lang. Isa lang kagatos ang ilang nga ginapaabot kay ina, kag sa Lunes naman magapadayon. Tayo yun ang dalagan sang sistema sa pagpabakuna. Sa entrada sang eskwelahan ang registration kag pagkuha sang blood pressure sa mga bakunahan. Sa covered court naman ang aktual nga pagbakuna. Kalabanan sa mga nagapila, mga senior citizens. Sa 21 ka mga barangay damlag pa nga ginsiling magasugod ang pagbakuna subong nga adlaw. Sa Abes, barangay 39 nga clustered vaccination center man, Alihis, Mandalagan, Mansilingan, Punta Taytay kag Villamonte ang natigayon nga magpagbakuna subong nga adlaw. Padayon man ang pagbakuna sa SM City kag Ayala Malls Capital Central. Wala sang bakuna sa weekend. Sa Lunes naman, magapadayon.